Ngayong gabi, mga kauturan kay Kristo, yari ato mga atensyones para sa pagsaulog naton sa ika-anom nga Domingo sang pagkabanhaw. Thanksgiving is offered for the fourth birthday of Jerick Zane Tizon. Tomorrow, May 10, offered by Tizon and Hualde family. Thanksgiving for all the blessings received in good health, offered by Mr. and Mrs. Cheryl Funa and family. Para sa kalag ni Princess Ayesha, offered by Tauro and Bigona family. Para sa kalagdanday Alberto kag Juan, offered by Sonia Kapauan and family. Para sa kalag ni Nemia, offered by Prese Mendote. Para sa kalagdanday Wenceslao, Dolores, Jeffrey, offered by Billones and Kapauan family. Para sa kalagdanday Jose Junior, Elisa, Jolex, kag Janet, offered by Janeline Pison and family. Para sa kalag ni Leoneda, offered by Alan Hualde and family. Para sa kalag ni Lolita, offered by Nakaya family. Para sa kalag ni Violeta, offered by Fe Sabala. Para sa kalagdanday Loreto, Pacifica, John Ray kag Prosilia, offered by Jeline Jamacha. Para sa kalagdanday Apolonio Senior, Renato, Apolonio Junior, kag Serena, offered by Mr. and Mrs. Jo Marie Jamacha and family. Kag ang aton niya sponsor para sa aton niya anticipated mass, Mr. and Mrs. Cheryl Funa and James Albert Funa and family. Ini nga Domingo, nagapreparar sa aton sa pagkayab sang Ginoo sa langit. Sa Ebanghelyo, mabatian naton niya si Jesus nagapaalam sa mga gintutunan. Matuod gid nga magalakat siya apang sa piyak nga bahin, padayon siya nga nagapabilin sa tunga sa mga gintutunan. Sa iya pagbalik sa amay, nag-abot na ang tion nga ang mga gintutunan magpadayon sang iya misyon paagi sa Espiritu Santo, magpanaksi sila sa paghigugma ni Jesus paagi sa ila paghigugma sa isa kag isa. Sa sini nga paghigugmaanay nagapabilin sila sa amay, sa anak kag sa Espiritu Santo. Aton man kinasaulog ang Mother's Day, dalon naton sa altar sang Ginoo ang mga intensyon sang aton mga iloy kag sang tanan nga mga iloy sa bug-os nga kalibutan. Ang aton celebrante amo si Reverend Monsignor Mario Cesar Inarsao. Palig magtindig ang tanan kang upod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa
Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, Amen. ang Dios gugma, kag ang nagaigugma, anak sang Dios. Ang gugma sang Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kag yaraman sa imo. Mayong gabi sa atong tanan. Kay nato ante sa misa, nag-pray kita to San Isidro, no? Ika-third nga novena sa kay San Isidro. Amo gini siguro ang importante pangayoon nanto kay San Isidro, agud ulanon, bibla, agud nga may ang mga hayop, ang mga tanom, mabunyagan man, kagayihan, ang mga mangunguman naton himo naman si mga pamaagi, agud makatanom sila, may pagkaon kita. No? Gani nga magpaubos kita, katulad ni San Isidro, magsalig sa mahal nga Dios, magpangamuyo, no? Agud nga ang langit maghatagid sang iyang langit nun nga bendisyon para man sa aton tanan. Agud nga manghintakos kita sa paghalad sini nga santos nga misa, kilalahon ta karon ang aton mga sala. Tanan, nagakumpisar ako sa Dios sa makagagawong sa tanan, kag sa inyo mga utod, kay nagasala akong atuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Usa nagampo ako kay Santa Maria Beren gihapon, sa tanan ng mga angeles kang mga santos, kag sa inyong mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay maloy sa aton ng Dios, magagagawom sa tanan. Sa napatawad ang atong mga sala, dito yan iya kita padulong sa kabuhi nga way katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Sa duta pagidait sa mga tao
Mangamuyo kita. O Dios nga magkagagahong himua nga sa ulugon namon sing mainampuon ining mga inadlaw sang pagkinalipay sa kadungganan ni Kristo nga nabanhaw. Kabay pa nga ang mga misteryo nga among ginadumdum sa sini nga panahon magbalhin sang amon daan nga pagkabuhi. Kamapakita namon ini sa maayo nga mga buhat. Ginapangayo nam ini sa imo pagi kay Jesu-Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kadagahari upod sa imo sa kaisan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Amen. Tuloy maglingkod ang tanan. Pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sa mga apostoles. Nagkadto si Felipe sa syudad sang Samaria, kag dito nagwali siya sa mga tawo na nungod kay Kristo. Ginpamatian sing maayo sa mga tawo ang ginhambal ni Felipe. Nagpamati sila sa iya kag nakita nila ang mga milagro nga ginhimo niya. Nagasinggit sing mabaskog ang malaot nga mga espiritu sa ila pagwa sa madamo nga mga tawo. Madamo man nga mga paralitiko kag mga piang ang nag-alayo. Gani may dako nga pagkinalipay sa Samaria. Sang pagkabati sa mga apostoles sa Jerusalem nga ang mga taga Samaria nagbaton sang pulong sang Dios, ginpadala nila si Pedro kag si Juan sa ila. Sang pagabot nila, nagpangamuyo sila para sa mga tumuloo, agud mabaton nila ang Espiritu Santo. Kay bisan nabautisuhan na sila sa ngalan ni Jesus na Ginoo, wala pa magkunsad ang Espiritu Santo sa bisan isa sa ila. Gani, gintungtungan sila ni Pedro kag ni Juan sang ila mga kamot, kag nabaton nila ang Espiritu Santo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Maghinugyaw ka sa Ginoo ubugos nga duta. Maghinugyaw ka sa Ginoo, ubugos nga duta. Dayawan ninyo ang Dios nga may paghinugyaw sa kalipay. Tanan kamo nga mga katawhan. Amba kamo sa paghigugma sang iya ngalan. Ihalad sa iya ang mahimayaon nga pagdayaw. Isiling sa Dios, daw ano ka makatilingala ang mga butang nga imo ginahimo. Maghinugyaw ka sa Ginoo, ubugos nga duta. Ang tanan sa duta nagasimba sa imo, nagakanta sila sing pagdayaw sa imo, nagakanta sila sang mga pagdayaw sa imo ngalan. Dali kamo kag tanawan ninyo ang ginhimo sang Dios sa tunga sang mga tawo. Maghinugyaw ka sa Ginoo, ubugos nga duta. Ang dagat ginhimo niya nga mamala nga duta. Gintabok sang aton mga katigulangan ang suba nga nagalakat lang. Dito naginugyaw kita tungod sa iya gahom. Nagagahom siya sa walay katapusan paagi sa iya kusog. Kaginabantayan niya sing maid-id ang mga kapungsuran. Maghinugyaw ka sa Ginoo, ubugos nga duta. Kari kag magpamati tanan kamo nga nagatahod sa Dios. Kag sugiran ko kamo kung ano ang iya ginhimo sa akon. Ginadayaw ko ang Dios kay wala niya ginsikway ang akon pangamuyo. Ukon ginkuha ang iya mapinaduyunon nga gugma sa akon. Maghinugyaw ka sa Ginoo, ubugos nga duta. Pagbasa gikan sa nahaunang sulat ni San Pedro. Mga hinigugma, padunggin ninyo si Kristo sa inyo mga tagipusoon subong inyo Ginoo. Maghanda kamo sa tanan nga tion
sa pagsabat sa nagapangayo sa inyo sing paathag na hanungod sa paglaom nga yara sa inyo. Pero himuan ninyo ini nga may kalulo kag pagtahod. Tipigi ang inyo mga konsensya nga magmatinlo, agud nga kon insultuhan kamo, ang nagapakamalaot sang inyong maayo nga pagginawi, subong mga sumulunod ni Kristo, magabatyag sing kahuya, sa ila ginasili. Kay maayo pa nga magantos kamo tungod sa inyo paghimo sing maayo, kung amo gid man ini ang kabubuton sang Dios. Sang sa naghimo kamo sang malain. Kay si Kristo mismo nagpanginmatay tungod sa inyo. Nagpakamatay siya sing makaisagid lang tungod sa mga sala. Isa kamatarong nga tao para sa mga di matarong. Agud nga madala niya kamo sa Dios, ginpatay siya sa lawas, pero ginbuhi siya sa Espiritu. Ang pulong sang Dios. Salamat sa magtindog ang tanan. Ang nagahigugma sa akon magatuman sang akon pulong siling sang Ginoo, kalang akon amay magahigugma sa iya, kag kami magakadto sa iya. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yaraman sa imo. balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, O Ginoo. Nagsiling si Jesus sa iya mga gintutunan, kung ginaigugma ninyo ako, tumano ninyo ang akon mga sugo. Pangayoon ko sa amay, kagatagan niya kamo sang isa ka mananabang, ang Espiritu sang kamatuoran, nga magapabilin upod sa inyo sa walay katapusan. Ang kalibutan hindi makabaton sa iya, kay ang kalibutan hindi makakita o kung makakilala sa iya. Pero kilala ninyo siya, kay siya nagapabilin upod sa inyo, kag nagakabuhi sa inyo. Hindi ko kamo pagbayaan nga mga ilo, kay magabalik ako sa inyo. Sa hindi na lang madugay ang kalibutan, hindi na makakita sa akon. Pero kamo makakita sa akon. Katungod kay ako nagakabuhi, kamo man magakabuhi. Sa sina nga adlaw, inyo mahibaluan nga yara ako sa akon amay, kag kamo yari sa akon, kag ako yara sa inyo. Ang nagabaton kag nagatuman sang akon mga sugo, amo ina siya ang nagahigugma sa akon. Ang ako namay magahigugma sa iya, nga nagahigugma sa akon. Kag ako man magahigugma sa iya, ka magapahayag sang akon kaugalingon sa iya. Amo ini ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Pagliglingkod ang tanan. Mayong gabi sa atong tanan. Salamat kay nato nakabati ako liwat no sa manami nga novena naton sa kay San Isidro Labrador. No, gani nga subong ika-3 pala ninyo nga adlaw
sa novena. Balaan ko ina, no, kay sa inyong background diri, ang ining nga lugar sa una, uma. No? Kagti, sino kilang bala sa aton ang hindi kakilala sang uma. Ang uma, isa gina ka importante nga bahin sang kabuhi naton nga mga tao. Kaya kung wala sing uma, wala kita diri, no? Wala kita pagkaon. Ganino, sa siniman nga mga inadlaw, pangayo man naton through the intercession ni San Isidro Labrador, ang bantog nga mangunguma, no, mapainubuson, mapinangamuyoon nga mangunguma, mapainubuson siya kag very prayerful, no, nga ini siya gin paboran gid sa mahal nga Dios ang damo nga grasya. Pangayoon naton siya ba, Lord, paagi kay San Isidro, ulan naman kami ay agod nga mabrubog nawan man ang amon nga ka mga tanom kag mga sapat, makainom man na sila ka makasugod na pananom ang mga tao, no? Ato niya balaan ninyo, nagasalig lang ta sa aton pagkaon sa ano, masalig lang ta to sa mall, kay damo to pagkaon, ti makaproducer bla ang mall sa pagkaon, kay hindi ged makaproducer sa pagkaon ano, ang duta, no, anhon lang niya sang mall dira iya simento na daya matamnan mo na bla, hindi ang tanom nagalin sa duta to sa bukid. So we pray for the rain, pangadi kita, no, ang aton ng konsepto iya sa pangabuhi, kundi ito ang may aircon dito lata mabakal pagkaon ka daw, matyagang ko dito nagabunga, nagapamunga na baladra, kay wala ginaya nagapamunga. Ang bunga nagalin sa balhas sang tao to sa uma, patulo sang balhas ito, pagsadol, pag-arado, pag-tinlo sa mga tanom, dito nagalin ang pagkaon. Kag ang Ginoo nagabugay sina sa aton paagi sa ulan. Ganino gani hindi ta pagtudloan nga ang kabataan makaon na masalig lato sa restaurant. Ang restaurant wala ginaiya mahimo kung wala to sing bunga ang tanom to sa may punta to sa bukid to. Hindi magtubod ang suba sang tubig agod mapatubigan ang mga talabnan. Ay wala man tani di pagkanon. Abi niya may kanon kita dire, ano kanon tadi bato, selsalon, wala. Na so gani San Isidro ay ako giya nakabatsa kanami gito kina Brad, no? Kaya nag-pray gid ikaw, no? Very strong prayer. No? Abi ninyo kung may gutom, mapuli kita tanan sa bukid ka masadol dito. No? So kabay pa San Isidro tagaan mo kami sa nagakaigo nga intervention, kabay pa magpaubos kami. Hindi kami sagay kapasikat, hindi kami sagay kapahambog, no? Hindi kami sagay patas-taas ang kaugalingon, kundi sundon ang bertud sinini San Isidro Labrador. Masyado ka mapainubuson nga klase tao, no? Kag tungod sina ang Dios na namian gid sa iya, no? Gani pagka simbaya to antes sa magkato sa iya uma ay ginpadalaan na sang Ginoo sang anghel. Totoo ang anghel to nagarado na sa no, paabot ito sa iya uma, ang anghel to na plastar niya uma na rado na. Okay, tungod nga mapainubuson siya, malapit siya sa mahal nga Dios. Di para sa akon mga utod, amo ini ang dako nga regalo sang mahal nga Dios sa aton, ang iya sini nga presensya. Kag wala siya nagauntat pamati sa aton. No, aton ni gusto lang kita lang ang masinggit, kita lang ang mamandar. Ako nga iban mamati. Kung ano ginambalta, no? But let us also listen to the Spirit within us. No, diri sa mga balasahon ta, ginamensyonan na diri nga si Jesus to nagapamilin-bilin tuod. Kadayon sa niya, hindi ko kamo pagbayaan nga ilo kamo kundi nga padalaan ta mo sang manugbulig ninyo ang Holy Spirit. Nakita ninyo ang Holy Spirit niyo, la. Pag mabatsagan ta siya, no, ang Holy Spirit nga ini hambal din nagapanghakroy, nagapanalambiton. Sa in English, the size, no? The size of panalambit, no, kapang hay-hay.
No, kadit sa aton niya kung manghayhay ikaw kikang isang malam no. Hindi ka manghayhay, maimol ka na karon. Madugangan na gani imol tadi karon panghayhay ka pada. No? But actually no, ang panghayhay ngani it is a sign of the spirit. No? Mga malam ni mga hurubato nato nila ya. Di ka manghayhay daas tubangan sang grasya basi ko madugangan imol tadi gani karon na. Te, nag-imol ka gimantod ng granon. No? Pati ka na, ang panghayhay, it is coming from the deep recesses of our soul. It is a prayer nga ang spirit, ara, dara nagapangadi sa aton. You know, one time, si Saint, nagani nga apostle sa Ireland, no? Ang isa ka santo sa Ireland, bala, lipatan kong halan niya, no? Saint Patrick, nagpangadi siya while he was praying. The Saint Patrick, may nakita niya, ay ano naman, sa sulod na ako may tao yung butoy-butoy mo pangadi, portoy pangadi niya. Later on ang tao nga to nga kita niya nga daw may image ng tao, it is the Holy Spirit actually, no? Kada isa sa aton ara darang Holy Spirit nga nagapangadi. It is teaching us to pray. Kaya hindi kita kapangadi kung wala ang Holy Spirit. Kung wala ang ikatlo nga persona sang Dios. Nga mo ning bugay ni Jesus sa ato. Siya biyaan dara ko hindi ko na ninyo ako makita. Kay magalakat magakayab na ko sa amay. Pero binlan ta kamo sang ining manugbulig ang Espiritu. The Holy Spirit who will teach you how to pray. No? Siguro si San Isidro, muna siya puno siya sang Holy Spirit. That is why, no, ang ginuna mo at gid sa iya. Kaya nanamian sa iya, he is so humble. No? Kag tungod sina ang Holy Spirit gani it expresses itself in us through sighs, no? Nagahakroy, nagapanghayhay nga daw gutom, nang hayhay nga daw imol. Sige lang poverty in spirit garo na ako lugan niya, no? Muna ang mga rubato nga wala mo niya, hindi ka mga hayhay karon to may imol kita diri. But actually it is the language of the Spirit to us, no? Which is teaching us how to relate with the Lord. Nga nagapangako ba, Lord, ay baw buligi man ako diri, Lord, sa ako kahimtangan kaluhi man ako gapanghayhay, no? Nga daw binayaan nga daw nasubuan. But actually, the Holy Spirit is there in us. Hindi kita magsiling nga, ay wala, gid ya Father, asing Holy Spirit sa ako niya. Kaya pagpangadi ko to, mutod sa pagkatapos wala na to, naghalin na to siya. Naghalin na wala ang Espiritu Santo sa aton. Wala. He does not abandon us. No? Ay Father, doon napakasala ako, naghalin na to gurong Espiritu Santo sa akon, kaya nagpakasala ako. No, the Holy Spirit will always be there. Bisa nakapakasala ikaw. Ang Espiritu niya sa kalibutan nagabal sa imong ay hindi ka na magpati kung wala, biyaan ka na sa Diyos. Binayaan niya na ka. No? Pinatambayaan niya ka. Amo na yung Espiritu sang demonyo. But the Holy Spirit will always teach us nga palangga ikaw sa Diyos. Balik ka sa iya gugma. No? Balik ikaw sa iya nga gugma. Dito rin sa ato Ebanghelyo ni San Juan, nagambal siya na, kung ginahigugma ninyo ako, tumano ninyo ang akon mga sugo. No? So the manifestation sa isa katao nga naga-living in the Spirit is, there is love sa iya, may paghigugma. Ang paghigugma nga wala nagapili. No? Because the Holy Spirit is life-giving. No? Ang Espiritu, puno sing pagigugma, puno sing kabuhi nga ginahatag niya sa aton ang tanan-tanan nga Diyos posibles agud nga matubo kita to become mature in our faith. Katulad bala sang binhi, no? Ginatagaan sang Ginoo sang all kinds of possibilities, bunyagan, abunuhan, agud magtubo nga mag-grow ini siya hasta sa uli mangin mapag-on, magapamunga. Mo man ang Holy Spirit. Wala siya nagauntat sa aton nga ay about bamig, do nagpakasala ka to muntat ko na biyaan ta ka. Wala.
ang tao nga nagapatumba, nagambal nga wala na siya, wala na tsansa sa iya, ti ina isa nga tao, ti buligan na, no? Agod nga matugban sa liwat sang Holy Spirit. Kaya mo na ang mga nagapra-prostrated, ang mga utod nato, isa nagakomiter sang suicide, no? Kasi ay wala na ko kalipay. The Holy Spirit will give us joy. Kilalahon naton siya. Acknowledge Him. He is present in us. Kaya ara siya, sila ni Saint Patrick, no? Niya, ay, sinuning tao ni nga nakita ko sa vision na kung ara sa sulod na kung nagapangadi siya, sino ni man? Ay kay gali, that is the Holy Spirit. No? Ang ikatlo nga persona sa Diyos. So, si Saint Patrick nagabal nga, niya, amo man na the same nga wala iya kita ginabiyaan. Even though nagkayab na si Jesus sa langit, but the Holy Spirit is there. Nakita niya, kag-ara siya, bisan sa bata, sa mga tigulang, bisan sa may sawa, may pamilya, tanan-tanan. We only have to recognize Him, kag pasalamatan gid naton siya. No? So kami the greatest lesson that we have to learn, subong, butigon ang tao, mambal siyang, ay, pinabayaan ako sa Diyos. Butigon isa ina kalay, isa ina kabutig. Kaya actually, we are all loved by the Lord. Palangga niya kita, kag hindi siya luyag nga mahamulag kita sa iya nga gugma. So ganino, that is the greatest gift the Lord will give to us, especially during this season of Easter, na nabanhaw siya, kag ang regalo, the greatest gift that He will give to us is He's the third person of the Holy Trinity, nga amo ang Espiritu Santo. Kanino sa credo, ano ni bala? Credo ni Seno, kung nag-pray kita sini malawig nga version sang Apostles' Creed, nagambal ina siya diriho, kamagakari sa luwat nga may mayaon paghukom sa buhi sa maminatay, iya ginarian wala sing katapusan. And then, diri nag-pray, nagato ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi. Ang Ginoo kag magbubuhi nga nagikan sa Amay kag sa Anak. Upod sa Amay kag sa Anak, ginasimba kag ginahimaya siya sing tingog. Na kung may tion sa aton gaboy nga daw nagapatay-patay ka na, what happens to us? The Holy Spirit magka-kick off na siya dira. Ibaw si Marieto ay nagaka guba yadughan sa kalisod. Somehow, no, the Holy Spirit will touch the heart of that person. No, kay ang Ginoo wala nagauntat hasta nga matandog niya kita, kag buhion liwat ang paglaom, buhion liwat ang kalipay, buhion niya kita liwat so that we'll become more productive and joyful and happy. No? Hindi ka masubo. No? So gani, ambal diri ang Ginoo, nagatuo ko sa Espiritu Santo ang Ginoo kag magbubuhi. Kabay pa nga ina nga quality sang Holy Spirit will make us more alive, more fruitful, and growth, naga-enhance ang growth sa aton kabuhi, kag kita man magapamunga, maga-share sini nga blessings of the Lord to others. Okay? Gani happy Easter gid sa aton tanan, and God bless you. No, kabong diri taga San Rafael, kag i-pray gid naton ha ang the peace of the world, kag most especially ang mga mangunguma through the intercession, the prayers of San Isidro Labrador, ang mangunguma kagang ulan gid, no? Sige, matindog na kita ka ma-pray kita abitanan. Nagato ako sa Dios sa may magkagagawong sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagato ako kay Jesucristo, iyanak nga bugtong nga aton Ginoo, yagipanam kon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilan sa krus na patay kaginlabong, kanawag sa mga minatay, sa ikato kaadlaw na banaw siya ngaragalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kanagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, magkagagahom sang tanan,
Gikan dito magkakari, pasyaliwat, sa paghukom sa mga buhi, sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi, wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita agod, mapamatudan naton sa aton mga buhat ang pagigugma nga aton ginabantala. Paagi sini makilala kita nga iyagid ni Kristo. Sa dako nga pagsalig magpanawag kita. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Para sa mga pangulo sang simbahan kag sang gobyerno, kabay pa nga punon sila sang Ginoo sang paghigugma, agud alagaran nila ang ila mga kauturan, kag paluntaron ang hustisya kag paghidait. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Para sa mga tawo nga nabudlayan sa paghigugma, kabay pang ayuhon sang Ginoo ang ila mga balatyagon, agud mabatyagan nila ang kalipay sa mga nagahigugma, kag sang mga nagabaton sang gugma. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Para sa mga iloy, kabay pang ang ila pagpalangga kag ang ila paghimakas para sa ila pamilya, pagabalusan sang Ginoo sang pagpalangga kag pagtahog sa mga katapo sang pamilya kag sang mahigugmaon nga pagtamdanay sa sulod sang panimalay. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Para sa mga iloy nga ginatilawan sa mga problema sang mga kabataan, sang balatian, sang kasubo, kag pagbiya sa ila katigulangon, kabay pa nga makakita sila sang bulig sa Ginoo, kag sa mga tawo nga may maayo sing kabubuton. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Para sa amon mga pinalangga nga nagtaliwa na, kabay pa nga batunon sila sang katilingban sa mga anghel kag mga santos sa langit. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Ipangamuyo man naton ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Diyos nga manamay, si Kristo nagsugo sa amon nga maghigugmaanay, subong sang iya paghigugma sa amon. Hatagi kami sang kusog sa pagtuman sang iya sugo, ang makilala kami nga imo mga anak. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.
Kani magtindog ang tanan. Pangamuyo kita mga utod, agud ining aton nga sakripisyo mahamutan sang Dios sa may makagagahom sang tanan. Patron ta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot sa kariwang kay mayan sa iyang ngalan sa tuman kapuslanan kisa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga amon na may batuna ang amon mga dulot kag mga pangamuyo kag tinluy kami paagi sa imo grasya. Agud nga mangintakos kami sa pagbaton sining balaan nga sakramento. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyaraman sa imo. ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takus kag angay gid igo ka mapuslanon sa among kaluwasan nga among gid ikaw dayawan o Ginoo sa tanan nga tion. Pero labi na gid sa sini nga panahon sang Paskwa nga ginhalad si Kristo ang amon Kordero Pascual. Kay siya wala ginagauntat sa paghalad sang iya kaugalingon para sa amon tanan. Kag siya gid ang amon mananabang sa imo atubangan. Siya amo ang kordero nga hindi na gid mapatay. Kay bisan ginhalad siya subong biktima, nagakabuhi pagid siya sa gihapon. Tungod siniyang bugo sa kalibutan na gahinugyaw, sa dako nga pagkinalipay, ang mga angheles, ang mga arkanheles, kag ang tanan nga mga tinugas sa langit, nagaamba sang kalantahon sa imo himaya nga nagaziling. Santos ikaw nga todo Ginoo katuburan sang tanan nga pagasantos. Gani padala ang imo espiritu kapag pasantos sining mga dulot agud nga mahimo ini para sa mga lawas kag dugo sang amon nga Ginoong Hesukristo. Sa bala pa siya gitugihan sa kamatayon nga iyagin baton singkin na bubuton iyagin kuha kagin pamiyak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo kag iya inigipanagtag sa iya mga gintutunan nga nagaziling magkuha kamo tanan ka magkaon sini kay iniya mo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ang paniya, paniyagin ko ang kali sa kapasalamat liwat, kag iya inigin palibot sa iya mga gintutunan nga nagaziling magkuha kamutanan kag mag-inom sa sining kalis. Kay ini among kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag way katapusan na kasugtanan nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Ang imong kamatayon, katamon kita
Gani wa may am ginalad sa imong ining tinapay sang kabuhi kagini nga kalisang kaluwasan sa pagsaulog namo sa ngadumanan sang pagkamatay pagabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang sa pagkalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginudumduma ang imong simbahan nga nalapnag sa bugo sa kalibutan. Imbita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa Leon XIV, sa amon Obispo Medifil kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining amon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabian, bato na sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluyaman kami nga yari diri nagatambong, agumamit naman ang kabuhi nga wala sing katapusan, magdayaw ka magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Berenaloizang Dios, kay San Jose Iabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan ng mga santos, San Isidro Labrador, ato na patron, nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Hesu Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagra sa iya, ginahatag sa imo o Dios amay, makagagahom sa kaysan sa Espiritu Santo, at tanan nga dungog gagimaya sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Tungod kay ginsuo sa maniluwas, magpangamuyo kita sa aton amay sa langit. Pangadion lang nato ng amay namon na tanan. Amay namon nga ira ka sa mga langit, padayaw ng imong ngalan, sa mo ng imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta silisang sala. Hatagan mo kami niyan sing kanunan sa matag adlaw. Kapatawaron mo kami sa mga sala namon, sili nga ginapatawad namon nakasala sa amon, agdili mo kami padawog sa mga panulay, Ginoo luwason mo kami sa luwason mo kami Ginoo sa tanan nga kalautan, natagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw, buligi kami agumaluwas kami gihapon sa sala, kag paligon na kami sa tanan nga palaligban, sam na nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik si Hesu Kristo nga amon manluluwas. Kay imong ginharian ang gahom kag himaya sa mga tuig sa mga katigan ni tanan. O Ginoong Hesu Kristo ka nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidayat ginabiling ko sa inyo, ang akong pagidayat ginahatag ko sa inyo, ini pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuos ang imo simbahan. Kasano sa imong ginsiling at hagis siya sing pagidayat ka pag-iusa, ikaw nga nagakabuhi, karagahari, sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagidait sang Ginoo yaragyapon sa inyo tanan. Kagyaraman sa imo. Magatagay kamo sing tanda sang pagidait ni Kristo. Pagidait sa inyo tanan. Yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan ang mga ginadapit sa pagbaton sini nga pagkalawat.
Ginoo, dili ako takos, masulog ka sa akong puloy-an. Magmitang lamang sa kapulong, kag magayong akon kala. Handom sang akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikip matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, di pagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kala. Paling magtindog ang tanan. Kung ginahigugman ninyo ako, tumano ninyo ang akon mga sugo, siling sang Ginoo. Pangayoon ko sa amay, kagadagan niya kamo sang isa pa kamananabang, ang magaupod sa inyo sa walay katugtuban. Hallelujah. Mangamuyo kita. O gamanan kag walay katapusan nga Dios, imo ginabago liwat sa amon ang kabuhi,
nga dayon paagi sa pagkabanhaw ni Kristo nga imo anak. Itugot nga ining sakramento sang Paskwa, magmangin mapuslang gid para sa amon, kag ipabatyag sa amon ang mapainubuson, tagipusoon ang kusog, sining makaluluwas nga kalanon. Ginapangayo nam ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Announcement, no? Maglingkod sa mga dali para sa pahibalo. May mapahibalo ka? Sa masunod nga Sabado, wala kita sa aton regular nga anticipated mass, bangod nga kita magasaulog sa kapistahan ni San Isidro Labrador. Ang aton misa diri alas 9 sa aga sa Sabado, May 16. Pero sa May 17, kung matigayon, mayroon kita sa Santos nga misa diri, kaupod naton ang alumni sa Donato Pison Elementary School diri sa aton chapel alas 4. Ina, kung matigayon, mag-announce na kami sa inyo kung madayon sa May 17 ang misa diri sa aton kaupod ang Donato Pison alumni. Tapos daw sa May 30, daw may activity dito ang mga youth. No, ginapanawagan man ring youth, may ano to sila daw, dlagan. Madlagan ka mo? Pa-register ka muna dito no sa aton nga youth ministry, ha? Though I think 4 o'clock in the morning or 5, I don't know. So i-check lang ha ang time kay EJ, aton nga youth coordinator. Sige, matindog kita tanan, palihog. Ang ginuyara sa inyo, Kag yaraman sa imo. o ginubindisyon ni kag pasando sa imo banwa, ago malikawan nila ang kalautan, madangtan nila ang kaayuhan, nga ilag ginahandom. Ginapangayo naman ini sa imo, bahagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Amon sang una to sa Igbaras, no? Kung wala gani ulan gina prosesyon naman si San Isidro ka ginaligo sa may suba. No, para nga mag-ulan, no? Buta mo na mga beliefs sa mga tigulang sa una. So, gani, no? It is really very strange, no? But true, pray kita. We pray for, especially sa peace, no? Sa stability sa kalibutan. Sa mga daw ga up and down ang aton sa ekonomiya kag ang uncertainties ang geopolitics nato, no? Kag we pray especially for our environment, no? Kag most especially sa mga farmers. We pray also sa mga mothers, no? Happy Mother's Day sa mga nanay dira, ha? Kay Mother's Day sa bong. So God bless good sa inyo. Kag may the Blessed Mother also bless you and keep your family with Saint Joseph ngayon is safe and sound. Okay? Ang ginuyara sa inyo, Kag yaraman sa imo. kag bendisyonan kamo sa magahom nga Dios, ang Amay, ang Anak, kag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait, nahalad na ang Santos nga misa. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia. Mayang gabi, Father. Mayong gabi sa inyo tanan.